Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Kagkaroon, yari ang Balita, Banat, Bulig. Diri lamang sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 12 en punto. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa pangangalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang kinagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Cantong. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Hingo kag Handurawan Award 2018. Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig magapalayag na sa sining adlaw sang Martes, ika-17 na sa bulan sang Marso tuig 2020. Kamusta kamo mga ka-aksyon namon sa kanginan? Welcome na diri sa inyo sining palatuntunan. Apisar nga masalimuot ang aton sining pagsinalayo bangod nga aga pa kay nati ang mga checkpoints. Ang malabayanta, padulong diri sa syudad sa Bacolod, damo kung kaisang nagadilatar sa pagpadulong naton sa tagsa ka mga kalantuan. Tiwala tagaling mahimo sina. Kay ti process gina sang gobyerno ta para manasay kayo naton tanan, no? Ang wais ang kalantuan dapat lang nga magpabilin sa ilatag sa ka mga puluyan. Mas manami gid, no?
Amo lang nang imuunta, kasimple lang hilikoton para hindi maglapta ang virus nga ginatawag nila corona o kon COVID-19. Ba, kabudlay kung kaysa, no? Kamusta kamo mga kaksyon amon sa kanginan, oks lang? Ang halos kalabanan ni nga wala man lang importanteng kaladtuan, nara lang sila tag sa ka mga puluyan, nagapamiyo-miyo. Nagatulog-tulog. Pero kung may mga importante, kagiling nga gawon subong adlaw paghingagaw gid, no? Kay kabalukang salakyan kung kaysa kadilatar sa mga checkpoints ta, especially magpasulo diri sa syudad sang Bacolod. Ang pagwaya wala problema, pero pagabot naman to sa inyo lugar, kung stricto naman nga nagapatigayon sang enhanced community quarantine sa inyo tagsa ka mga lugar, amo nang mabudlay da, no? Sige, importante magsunod lang kita kay para ini sa ikayong lawas na tuntanan. Huwag kita ni perdihon kung nagasulod lang ta. Isa ka bulan o kung before 1 month ni matigayon kag masurosulhay na ni kundi balik naman sa normal nga panggawin, no? Sa kinandan ako ang inyo ka-aksyon sa kanginan aksyon, Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 12:05 na nga oras. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa aton sining pagpangalagad sa way pa makatimo-timo da pagtimo-timo na, pero kung wala pa sang tilimuon, mag-relax lang kita. Pamati lang kag tune in lang diri sa 684 sang Aksyon no Radyo Bacolod, kundi gani sa Facebook Live sang Aksyon Radyo Bacolod. Mga kaaksyon, no? Ipadala ang mensahe ninyo, tanan nga mga greetings kag nakatunin, hatagan tayong talupangod karon inapagi sa aton sining Facebook Live ang Aksyon Radyo Bacolod. Plus sa aton sining website ang www.aksyoradyobacolod.com.ph. Ayos. Kantuan ta ng mga balita sa aton sining mga action reporters unahon tang Kapitolyo Provincial. Anong mga balita sa Kapitolyo Provincial? Balita ni Aksyon Marlon Hinovia. Sisyon sang sanggunian panlalawigan karon sa hapon, closed door bangod sang COVID-19. Samtang sa Bacolod City Government Center propose Bacolod Health Declaration Card Ordinance ginapabot nga mapasar sa final reading buwas nga adlaw. Kag Mayor Bing nag-issue na sang IRR angot sa pagpaidalom sa Bacolod sa General Community Quarantine. Samtang sa BCPO naman nga balita, igabalita ni Aksyon Eric Magbanwa, problema sa unang adlaw sang check-up operations. Amat-amat na nga solusyonan sang Bacolod City Police Office. Why tato choice sa unang adlaw dapat bisan paano manikasugid kita ti kung may kakulangan especially sa thermal scanner naka-problema gid kita, pero subong matamat na sa day 2 sa day 3 ni basi madugangan pagid thermal scanner kundi mas mayo man para safe kita tanan. Why gina problema basta safe lang kita tanan. Sa nukpo nga balita, Colonel Romeo Baleros nagpangabay liwat sa probinsya sang dugang thermal scanner. Nakita man sa mga kapulisanta sa probinsyang thermal scanner nga masyado ka jutay. Dapat ang uyat man dira galing kay ang aton Department of Health kag iban pa nga ahensya sang gobyerno, kulang man sila sa mga empleyado. That is why nga gina-mobilize ang mga kapulisanta sa pagpatigayon sang thermal scanner sa pagkuha bla sa instead nga mabantay lang tani mapatigayon lang sang kwanong mga kapulisan kag miyembro sang Philippine Army sa pag-maintain sa kalinong kagatawayan o galing kay ti kulang man ang aton sining Department of Health personnel mga kaaksyon. That is why patigayon man sa pagkuha ang aton sining mga kapulisan.
Samtang sa patrol nga balita, igabalita ni Aksyon Alvin Graba, Philippine Coast Guard on full alert status kasunod sa pagpamahog sa COVID-19. Samtang pila ka mga pasahero gikan sa Antique na intercept sang Philippine Coast Guard sa Banwa sang Kawayan. Plasman karon ang sitwasyon diri sa palibot sang syudad sa Bacolod nga padaan ginalambiyong kag makita man sa aton sining live broadcast o kon sa live feed sang aton sining Facebook page sang mga senaryo diri sa palibot sang syudad sang Bacolod. Sa balita naman sa special assignments, igabalita ni Aksyon Artay Hupon 50,000 kasako sang NFA rice na talanang iga-deliver sa Negros kag Bacolod sining nga semana bilang preparasyon sa epekto sang COVID-19. Samtang sa mga balita naman out of town sa siyudad sang Sagay, igabalita ni Aksyon Tomon 40-19 ka mga tao gikan sa San Pablo, Laguna, gintipon sang kapulisan sa siyudad sang Sagay bilang kabahin sang precautionary measures batok sa COVID-19. Balita naman sa siyudad sang Cadiz, igabalita ni Aksyon Roger Gotib, duha ka mga wanted persons arestado matapos ginserbihan sang warrant of arrest. Samtang sa balita naman sa kay Aksyon Percival Villamor sa Banwa sang Moises Padilla, duha ka mga driver lonsay pilason aksidente sa Banwa sang Moises Padilla. Sa balita naman sa Dakbanwa sang Sipalay, syudad sang Sipalay, ginpaidalom sa community quarantine. Mga resorts owner sa Sipalay, ginmeeting man sang city health officer. Samtang sa balita naman sa nasyonal, igabalita ni Aksyon Dorel Cabato, mga Pinoy sa iban nga pungsod nga ginigo sang COVID-19, naglabot na sa 115. Food security plan ginaplastar na sang gobyerno. Aksyon, balita, banat, bulig. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Mga detalye sa aton sinigin pang headlines, mabatian sa diligid lamang madugay, mahina ang kalaban. But before sina mga kaaksyon, diri kita naiho sa aton sining nga unang draw sang Small Town Lottery o kun STL sa sining adlaw sang Martes, ika-17 sa bulan sang Marso tuig 2020. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Resulta 9 kag 15, liwat 9 and 15. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at upang protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization.
gamyo ang makaksyon, hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge agad maging handa sa Coronavirus 2019. Padayon mga kaaksyon. Aksyon Radio. Mga kaaksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinakaimportante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Gamyo ang makaksyon, hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge agad maging handa sa Coronavirus 2019. Padayon mga kaaksyon. Aksyon Radio. Mga kaaksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinakaimportante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Balita, Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na! Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 12:18 ng aton oras, 12:18 na mga kaaksyon. Sa mga kaaksyon ta dirang nagamonitor para sa complete nga management sang inyo liver detox, mag-DTX 500 capsule kada adlaw. Ang DTX 500 capsule ang may detoxifying compounds nga nagatinlo sa aton nga dugo kagatay. Iniman na may mga active ingredients, phytochemicals kag antioxidants. Pangontra sa liver inflammation, cirrhosis kag cancer. Para sa healthy nga liver, make sure to stay active, healthy, and fit. Mag-DTX 500 capsule na kamo kada adlaw. Mabakal ini sa mga sukin ninyo nga mga butika, parmasya o kung drugstore sa inyo sining nga lugar. Kag salangman mabakal ina online, kag pagpa-deliver sa inyong nga puluyan pinagi sa www.kalusuganyan.ph. Kundi gani mag-order lang, pagi sa Facebook page sang Kalusugan Yan.
Aksyon Radio Philippine Standard Time las 12:19 ng aton oras. Sige, samtang nagatimo-timo ng halos kalabanan dira, ang iba nakatutok na sa aton sining balitaan. Standby na sa aton sining mga balita sa mabatian na sugod sining mga inoras. Kamusta gali si Senator Mig Subire? Okay na siya, nagapaway-way siya sa hospital Subong na matapos nga nag-positive ini siya sa COVID-19. Ang mga balita nasyonal kadtuan ta upod kay Aksyon Dorel Cabato, mga Pinoy sa iban nga pungsod nga ginigos ang COVID-19 naglabot na sa 115. Food security plan ginplastar na sang gobyerno. Amin sa pinakasako nga news center sa bilog nga rehiyon. Yari ang Aksyon Radio News Center Report. Aksyon Radio News Center Report. Yari ang kaundan sa balita ni Aksyon Dorel Cabato gikan sa News Center. Aksyon Doors, mayong udto. Yes, Action Rex, may udto kag sa aton man nga mga tagpalamati balita na nagikan sa News Center sang Aksyon Radio Bacolod. Sa karon nagsaka na sa 115 ang kadamuon sang mga Pinoy sa iban nga pungsod nga ginigo sining balatian nga coronavirus disease 2019 o kuna nga COVID-19. Sunod sa Department of Health sa among kadamuon, 80 diri ang nagikan sa MV Diamond Princess nga na-stranded sa karon sa gihapon dito sa Japan. 77 naman sa ila ang naayo na kag nakagawa na sa hospital kag kalabanan sa ila ang nakapauli na din sa Pilipinas, samtang 3 na lang ang nagapabilin pa sa hospital. Sa United Arab Emirates, may aras ang 4 ka Pinoy nga nagpositibo sa balatian, 5 ang nagpositibo sa Hong Kong kag 3 sa ila ang naka-recover na. Sa MV Grand Princess naman sa California, 13 ka mga Pinoy ang nagpositibo sa COVID-19. May isa naman ka Pinoy nga nagpositibo sa balatian sa Switzerland kag duha sa France. Samtang isa sa karon ka mamalidha ang nagahingyo amo siya magsasaka party list Representative Argel Kabatbat sa gobyerno nga magplasta na sa nga food security plan kasunod sang restrictions sa ginapatuman agud mapunggan ang paglapta sini nga COVID-19. Sunod ri kay Kabatbat, apisar nga hindi pagid makit-an ang epekto sang community quarantine sa mga pagbag-o sa implementasyon pag-abot sa palangabuyan, importante nga magplano na ang gobyerno sang food security plan agud man masiguro ang food sufficiency sa rehiyon, labi na sa tuman nga maapektuhan sini. Ginakinahanglan man nga masiguro sang mga ahensya sang gobyerno, partikular na ang Department of Agriculture kag Department of Social Welfare and Development ang 3 ka importante nga puntos kaangay sang food availability, food access kag food utilization. Ginrekomendar man ni Kabatbat nga tun-an sang gobyerno ang paghatag sang food vouchers sa mga pinakapigado nga komunidad sa mga syudad kag munisipalidad nga may sobra isa ka nagpositibo sa kaso sang COVID-19 kag sa mga lugar nga ginakinahanglan ipatuman ang hugot nga quarantine. Samtang ginapasiguro man sini nga mamalidha sa Department of Trade and Industry nga dapat wala sa establishmento ang magapamintaha kag magapataas sang presyo kadungan sang krisis subong bangod sining COVID-19. Samtang sa positibo naman nga balita bangod sa kakulang sang supply sini nga mga alcohol sa karon diri sa Pilipinas, ginpahayag ni San Miguel Corporation President kag COO Ramon nga magaproduce sila sa nga 70% ethyl alcohol sa isa nila ka lokal nga pasilidad. Ining paghimuon nga alcohol ang igapanagtag nga libre sa publiko pinaagi man sa lokal nga gobyerno. Tinaghatag man sang donasyon o kung naghatag naman sa karon sang donasyon ang SMC sa ilang brand disinfectant powder sa mga local government unit. Sa karon sunod diri kay ang nga nagakuha na lang sila sang clearance sa mga ahensya sa nga gobyerno agud maumpisahan na ang among produksyon. Isa pa ka maayo man nga balita, may epektibo subong nga adlaw Action Rex ang big time rollback sa presyo sang produkto sang petrolyo. So kalabanan diri sa mga kompanya ang nagpatuman gid sa karon sa nga buhin sa presyo sang petrolyo nga 4 pesos kag 25 sentimos sa kada litro sang gasolina, sang diesel
kag 4 pesos 35 centimos naman kada litro sa nga kerosene o kon ining ginatawag nga gas. Ang iban nagpatuman kay nalasay sa aga. Efektibo subong no? Yes, Adlaw? Aksyon Rex. Pila ganito? 4? Yes, 4 Sa pesos. 4 pesos sa and gasolina? Yes, 4 pesos and 25 cents 4.25. sa gasolina kag diesel. 4 pesos Tibali and 35 cents 35 naman. subong Ti mga manubo 35 pag ina subong oh, yes, no? correct. Ti daw magay nga ba tani manubo pag ito 20. Ay grabe na gini. Di ko magpatamin Ang diesel kag gasolina 425. Yes. Ang kerosene niya 435. 435. 435 si Aksyon Rex. Kag samtang sa bago lang sulod nga balita Aksyon Rex, ang operasyon bala sang airport sa Luzon ipauntat na matapos ang 72 hours o konstantay 2 ka oras. Ti ipauntat na ang operasyon dito sa Luzon, tanan gid ni nga airports Aksyon Rex ha. Ti sunod ri kay Transport Spokesperson Assistant Secretary Godes Liberan, mangin ang mga Pinoy kuno nga palakat man o kon paabot sa pungsod ang hindi na makasulod sa Luzon. Ti sa karon antes matapos ang 72-hour period, may mo pa nga makasulod ang mga Filipino passenger nga sakay sa aeroplano gikan 72 asa no na effect balik karon las 12? Start gid subong hindi pa guro Hindi pa guro the dason next pa. day pa. Okay Yes. kay mga more or less mga company mag 72 28. Medyo sang 28. umpisa guro gin patuman ng enhanced community quarantine Aksyon Rex. okay. So after sa so wala pa. Oo. Wala pa man gani nag 24 hours subong. So basta the next day pa. Yes, kaga ma-update lang ko Aksyon Rex sa death toll, sa global death toll sining COVID-19. Sa karon ang mga positive cases sa bugos ng kalibutan naglambot na sa 182,609. Ang mga nagkalamatay naman 7,171. Kama nagkalaayo o kung naka-recover, naglambot naman sa 79,883. Sa karon ang isa sa pinakapektado man magluwas sa Wuhan, China, akong dito sa China, ang subong ang pungsod Italy. Kay man sa karon naglabot na sa 2,158 ang nagkalamatay didto sa ila Aksyon Rex. Kag Pila? 2,158. Tapos ang mga positive cases dito sa ila naglambot naman sa 27,980. 3,000 gali ang panibag-o nila nga mga kaso nga na-record. So karon amo na nga naglabot sa 27,980. Ang Iran naman may nagkalamatay nga 853 kag 14,991 ang positive. Sa Spain naman 342 ang nagkalamatay, 9,942 ang nagpositive. Sa South Korea 8,236 ang mga nagpositive kag 75 ang mga nagkalamatay sa pungsod South Korea. Sa Pilipinas yan ang latest Sa subong? Pilipinas, Aksyon Rex, 142 ang mga positive cases. Since kahapon, no? Yes, Kagabi, Aksyon Rex. kung Ang mga kahapon. kagabi, pinaka-latest. And then, 142, 12 ang mga 12 ang na-record na napatay. Yes. Kagabi man na nga Ang record. yes, sa latest. ligad pa na Aksyon Rex, wala pa sa way pa bag- additional. ano. Kabay pa nga mo lang na. Yes, correct. Oh. Sige, update kag balita nagikan sa inyo centers. Ay basi karon magtalang ka ha? Kay last 10 karon sa gabi may curfew. Ay, yes, Until gali. 4 o'clock. Till makagwa ka, 4 a.m. 4 a.m. na. 4:01, pagkanto ko na sa station. So effective sa effective sa tanan Aksyon sa Rex tanan na bata, tigulang, tambok, maniwang. Ay, kalay. Karon diri sa syudad sa Bacolod 10 o'clock tubtob las 4 Sang sang aga ang curfew. Meaning Yes. sa mga tungging-tungging pa by before 10 dapat tamat na ka mapuli na. Correct. No? Sige, matemprano na ko puli. Oh. Sige. Update kag balita nagikan sa inyo centers, Aksyon Radio Bacolod para sa Aksyon BBB, Aksyon Dorel Cabato, na sa balita na sa Aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Dorel Cabato. Balita gikan sa News Center sang Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 12:28 ng aton oras. Sige, sa mga ka-action time, di malipat alas 10, epektibo na karon ang total nga curfew para sa mga tigulang, bata, tambok maniwang, las 10 karon sa gabi, tubtob las 4 sang aga. Ang aton sining nga curfew. Ay, porti, no?
Sige, bantayan lang dugang nga mga developments diri sa pagpangalagad sang Aksyon BBB. Kadtuan tanang mga reports. Sunahuntang balita gikan sa kay Aksyon na Brian Morden sa Negros Occidental Provincial Police Office. Colonel Romeo Valeros nagpangabay liwat sa probinsya sang dugang thermal scanner. Kulang gidabi mo, no? Dapat damo-damo man para dasig-dasig man ang pag-process naton sa mga checkpoints area. Kantuantang balita ni Aksyon Brian Morden, Aksyon Alvin, standby dira sa patrol. Kibaloon tanak karon dugay-dugay ang senaryo sa puerto diri sa palibot sang syudad sa Bacolod kagiban pang abayin sang syudad. We have Aksyon Brian Morden sa Nokpo. Aksyon Brian. Aksyon Rex kaangay diri sa syudad sa Bacolod nga problema ang thermal scanner. Amo man ang digid man dako nga problema pero kwan ko no may kakulang gid man ining butang sa Negros Occidental Police Provincial Office. Sunod dili kay Police Colonel Romeo Valeros ang mga lugar nga nagapatigayon sang checkpoint man ang mga kapulisan like dito sa unahan sang Kabankalan padulong sa Oriental Negros kag sa syudad sa San Carlos padulong dito man sa Valle Hermoso sa Oriental Negros. Amo ni mga lugar nga meron sang checkpoint ka nagakandak man sila sang thermal scanner or scanning sa mga nagasinulod. So no kay Baleros Action Rex kulang gid man. May ara isa duha gid lamang susunod siya sa kadamuon sang mga tawo nagakadugayan, nakadilatar kag nagatuga ini sang tuman nga trapiko sa nasambit nga lugar Action Rex. That's why sunod siya nag-request na siya. Tagpila ning thermal scanner raw? Daw, hindi lang ko sure, 2,000 sobra Action Rex mo. Depende sa brand. Oo, 2,000? Kung na ang presyo sila mo. Bisi kwa na bulo barato na gini siya guro nga presyo Action Rex. Pwede sa China, oh? Oh, wala. Nadangara na guro do. Yan sa buhok, guro. Iwas ko may araman sa China, kundi iba lang ta. Tane, mabakal madonate na lang na tane isa-isa. Ito ka problemado, ginasang thermal scanner mo. Daw kita ko, daw kadamo mo na sa mga iban nga mga lugar, di mga hospitals, kag mga eskwelahan, daw bayara man na gani mo? Gani, pero di lang ko sure Action Rex ang 2,000 gin-mention ko ha. Kay nabatian ko man lang na sa mga unistorya man, kay namo nga kumod nga wagid scanner doon, 2,000 man lang na, damo na lang. So, we don't know kun nga, basi mahal man ni Guro. Basi bala, ang gobyerno basi mahal na? Mahal guro na, basi di mas magbakal sang bratuhon, ang 2,000 guro, basi isa lang kaagi ni Guro ya. Basing 2,000 yan ang luglahog blanaw. Sabi ko nga basing 2,000 niya, pa rin nabutang sa ilok na yan. Ano nga daw kadyutay isang thermal scanner, kag out of stock kuno na Aksyon price bong? Yes, guro, bilog nga kalibutan, balaya, muning demand sa mga Action Rex mo. Gani man? Di daw halos guro ginakulang man kay ultimo nga mga eskwelahan sumong gapabakal, mga malls, mga kung ano-ano na lang. So, temo na guro nga ginkulang man ining thermal scanner Action Rex, no? So, kay Baleros kahapon, may kabudlayan gid sila. Aminado. Una, ang thermal scanner kulang. Ang ginatawag naton nga ang kakapoy sa kapulisan kay 24 hours ang duty. So do ginabaki-baki lang nila ang sitwasyon Action Rex. Plus nga mainit ang panahon. Plus pagin nga kung isa may mga tawo nga do kabudlay pa explikaran. Pero sunod kay Baleros, way gid makuno sa mga nag-resist kahapon. Halos nag-obey man sila sa gintatigayon yang checkpoint sang kapulisan. So, nagalaom siya nga madungagan ining thermal scanner nga ini kay may mga lugar depende man sa price kay may man nga Klein IR 2,000 dual laser infrared thermometer 10,400 ang price. Sa brand man guro Action Rex, sa brand guro ni. Oo, damo sila. So, nagalaom to si Baleros nga madugangan at may aragin man guro. Daw may nagbakal man ang probinsya mo. Gani? Sa nagliga to report Action Marlon
damo-damo to. May ara to ka nagbakal. Galing kitigin panagtag naman to sa mga Kabay pataning may makatutok sini kag may mga individuals kani kuno naghahapit lang nagakuha man thermal scanner mo kuha bala sa mga malabayan nila. volunteer na gurong O iba mga no? volunteers, Oo, nagabuluntad. mga Bulig, doctors abi. man guro ni, may feedback, may background ba ni sa medical guro? Siguro daw mo gina-action Rex. Kag inang kahapon to may kwan man sila, may alcohol man to sila, may araman sa face mask. Amo lang yung mga protection nga pinaka-basic nga ara karon sa mga kapulisan action Rex, ano? So nagahingyo si Baliros para mas madasig pagid kuno ang lakat sang pagkuha sang thermal scanning sa mga tawo magkooperar lang kay dasig man lang kuno ko naga-cooperate gid lamang. Ari si Baliros sa aton sining interview next. Siyempre, dapat ang kliyente medyo mahirap. Dahil 24/7 yung operation. Yun. Na-expose sa araw. So, pero hindi naman natin titing pabayaan at hindi naman hindi natin ipapatupad yung kautusan ng ating mahal na gobernador kung makso na nasarahan ang boundary ng ating lalawigan kapapasukan tayo ng mga hindi tagalito sa Negros Occidental. Repete para na rin sa kapalaran. Meron pang mga resistance na nangyari po, sir, na medyo nahirapan yung PNP natin sa kanila so far. So, wala namang report sa ating resistance. Maliban doon sa complaint na natin. Ayun. Parang sobrang naman natin. Kasi naghintay talaga, no? Dapat lang. Sir, how about the scanner, sir? Thermal scanner, meron pingilan yung sila, sir? Wala problema natin. Thermal scanner. Kasi isang checkpoint. Isang yung nagagamit natin thermal scanner. So, kaya nag-business na maraming. Ayun. So, dapat mayroong additional kahit dalawa o tatlo, ano? At least makatulong. Oo. Pero naging na kayo, sir, ng additional nito sa governor natin? Request na po kami ng carrier pati sa mga mayors. Ayun, request kami kung pwede provide ng ating kapulisan ng thermal scanner. Action next sa muna nga palayag ni Baliros angon sini. May thermal scanner man din nga 53,325 gali ang presyo siniyo. Grabe no, ginausara na guro sa mga hospital nga dagko Guro, infrared thermal scanner with camera pa ni. Ay, grabe. At Kamahal man katama man. Basta siguro sa buhok rin. Ano man kamahal man isang mga scanner ni man. Ito ka high-tech na gid sa naguro sa Rex. Matitik ng init mo, gintayaan ka lang nakuha ng ng pressure sang lawas mo. So mo sa May mga gina-request mga sa Baliros gikan sa mga alkalde sa probinsya sang Negros Occidental base maka-provide man kuno suno sa iya action Rex. So wala ang kabudlayan kahapon kag nagalaom sa subong nga adlaw nga medyo ma-minimize na ang medyo problema sa mga checkpoint nga ginapatigayon nila, no? In klaro din ni Baliros Action Dex kabalo kami nag-circulate nga mga information nga kuno pati lisensya gina-check ang salakyan. So kay Baliros siya wala ina ginahimo kay more on check Kapon lang tuguro ya dress area sang Bacolod bla. Hindi lang ko mag-mentionar gina-check ang papilis sang jutay pa pero sang ulihin nga daw sinamo-samo na daw ay na. Duway naman ginasapak. Sa mga Balibaliros siya sa thermal scanning lang gid niya. Siya may separate man action Rex siya nga abigasalig gurong ibanda, may separate man nga checkpoint gid niya nga tinutuyo magpanglantaw gid lang sang lisensya kag kun base mayara kada nga mga gina-transport nga mga armas lutang nga undocumented action Rex. Amo nang hambal ni Balero siya di magkapanting ibanda kay may checkpoint yang alain para gid lang sa Sina. Balita gikan sa Nokpo. Aksyon Brian Mode nag-report una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo.
Thank you, Aksyon Brian Morden. Balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 12:39. Matapos ang balita ni Aksyon Brian, kantuan ng balita anay sa patrol. Paglibot nilang taon tabi sa senaryo diri sa palibot sang syudad sa Bacolod kung ano ang obserbahan ni Aksyon Alvin Graba since pagkaina sa aga. Kagang Philippine Coast Guard tadi on full alert status so kano ang kasunod sa pagpamahog sa COVID-19 samtang pila ka mga pasero gikan sa Antique na intercept sa Philippine Coast Guard sa Banwa sang Kawayan. Yari ang countdown sa report ni Aksyon Alvin Graba sa patrol. Aksyon Alvin. Aksyon Rex, nag-report kita live mismo sa command center sa Philippine Coast Guard diri sa Barangay Banago after na hibaluan nga may 5 o kung rather 15 ka mga persona na lakip na diri ang tripulante nagikan sa area sang Antique ang intercept action Rex sang mga katapos ng Philippine Coast Guard dito sa area naman sang Kawayan Action Rex plus ang sitwasyon man of course sang mga roll-on and roll-off vessels nga nagabiyahe karon nga adlaw sa area naman sang Breadpo kag Barangay Banago. Live subong Action Rex sa atong sining Facebook Live and at the same time live subong si Commander Johnson Benjamin sang Philippine Coast Guard. Sir, ining 15 ka mga persona sir exactly diin sila lugar na gahalin sir. Action Rex may ogto. May udto sir. So with regards to the compliance naton sa executive order ni Governor na bontayan nato ng borders ng Negros Occidental. So at around 8 a.m. kaya elements ang aton niya Coast Guard Station Kawayan. May na-intercept sila na motor bangka with CCA number WANT 021620 780. So carrying passengers mga around 15 sila. So according to the information, they are from Antique. Magbakasyon daw sila sa Kawayan sa parente nila. So with that, ang aton niya substation Kawayan with the vigilance sa aton niya Coast Guard, also sa mando man sa aton niya Commandant si Admiral Garcia nga pa-strengthen ang shore patrol, maritime patrol sa borders ng Negros Occidental. So subong ang mga na-intercept naton, in-turn over naton sa local government sa Kawayan. So for processing ni sir, for processing ni sila. Yes sir, ang ambal sa ato niya personnel sa ground, they are now at the Bacolod Kawayan Health Center for quarantine. Okay. So, quarantine sila subong sir pero dapat may mga supply o may mga gamitan dito para lantaw ang mga 15 ka persona namin. With that sir, ang mga local government unit naton, they have also their contingency plan. So I believe so that they are being processed right now in accordance with DOH guidelines. And if you may, sir, ano ang pangalan sa captain o boat captain na nagdala sa tawag? The boat captain name is Melvin Bayrakal, 30 years old. Taga-Antique. Oo. Pero may mga extra na lugar kundi sa dito sir. Subong ina-identify pa natin kung din sila banda sa Antique, nagalin. Kasi considering natin ang distance ng Antique to Kawayan, medyo malalayo na. So, in the guidance of our commandant, the Philippine Coast Guard, as we have said, is in full alert status
sa pagbantay sa borders ng Negros Occidental. Yes, talking about sa pagbantay man sir sa borders ng Negros Occidental, I believe sir nga may ara pa nga mga nagrense from Tabuilan and from ang mga taga Negros nga ara subong sa Tabuilan kag sa San Carlos. Kumusta ang update sila sir? Nakabalik na sila diri sa Negros? With the close coordination with the governors, Governor of Negros Occidental, Governor Lacson, and Governor of Cebu, Governor Garcia, those residents of both provinces were already nakabalik na sa ilang kanya-kanyang probinsya kahapon. Sir, kanina naglagaw kami dito sa area sa Breadcoport and it seems sir nga jutay na lang din na makita nato nga mga pasahero, and at the same time it seems nga mga roll-on and roll-off vessels na lang ang nagabiyahe plus may mga rolling cargos. Kamusta ang biyahe in general? Yes sir, ang cargos and goods is still allowed to transport, to be transported via vessels. That is also in compliance of the executive order of the mayor and of course sa national government na ang mga basic commodities, ang mga kargamento na very vital sa operations at sa basic needs natin still in the operation. Sa mga pasahero? Yes, the passengers of course is not authorized na because of the executive order of the Iloilo province and of course diri man sa aton sa Negros Occidental na i-restrict na ang travel sa mga pasahero. Pero atong mga taga Negros nga ato dito kahapon ari na dali sa nakapauli na kabalik na. Yes sir, mga taga Negros nga ara sa Iloilo kahapon nagsakay naman sila sa siguro kahapon sa Roro vessels. May ara ta sumong gina-monitor. The governor is really exhausting all efforts ng mga mga Negrense naton sa Batangas na na-trap na ginabuligan niya gid niya makabalik tani diri sa aton sa Negros Occidental. And nag-coordinate pa siya sa Coast Guard kung base makahulam sang barko na makapag transport sang aton yung mga kababayan from Batangas. So, alin Batangas, sir, hindi na sila maagi sa Panay, kundi maagi na lang direkta na dito sa Negros, sir. Hopefully, mag-grant ang request ni Governor na makapag-ferry sa aton yung mga kasimanwasan na mga Negrosanon sa Batangas po. Ano ang posibilidad nga magamit sang mga Negrense dito sa Batangas pagkadto diri sir? Iya sang Philippine Coast Guard nga mga sakyan. Hopefully one of the Coast Guard vessel, search and rescue vessel or multi-role response vessel ang mapaulam sang Philippine Coast Guard para mag-transport sa ila. So it is now in the coordination process pa. So wala pa ta confirmation. So ang natapo ni the governor sa Negros Occidental kan ang gobernador dito sa Batangas mag-coordinate sila sa isa kag isa. They already have coordination, ang kuan na lang dito pa lockdown ng ang Luzon eh. So hopefully mag-grant man ang request ni governor na mapasugtan sang Coast Guard na biyahe ang sa Coast Guard vessel pag-ferry sa aton yung mga kasimanwa nga taga Negrense. Aksyon na Rex si Colonel or rather Commander Benjamin not unless may dugang kang ipamangkot sa iya action. Okay na ko. Kompleto na to guys sir. Kamusta monitoring na lang diri sa Bugos nga Negros Occidental? Sir? In terms of monitoring natin sa Negros Occidental has a total length coastline of 362 kilometers and estimated total sea area of 7,309 square kilometers. And in contrast sa numbers ng Coast Guard diri sa Negros Occidental, mga around 146 lang kami. So it's a Herculean tasks, no? So
So I appeal to our coastal cities and municipalities to be very vigilant na mabantayan man ang ilang borders and then mag-report sa aton sa Coast Guard or sa local PNP para ang virus hindi na mag-spread from one province to province. Kaya may arata naka-in place na protocols just in case may arata maparesningan na friend natin. Gani man. Okay. Sir, ang mga biyahe sang barko bali except lang sang cargo or ining mga unahon tabing mga fast craft ni why nanitanan sa puerto taga biyahe ni? That is correct, sir. Ang mga fast crafts naton, passenger vessels, wala na sila sa biyahe. In compliance sa executive order ni Mayor kagang executive order ni Governor. But may kulatilya dira ang ilang executive order na ang goods and cargos and basic commodities shall not be hampered. That is also in consonance sa orders ng national government. Yes. Okay. Bali, amo lang na siguro ang pero mga cargo nato niya sige niya biyahe. Yes, sir. Ang cargo natin diri sa Bacolod and Iloilo. Kaya ang aton mga ro-ro vessels na design man na siya pag karga sa mga rolling cargos. So still ongoing in also compliance with the DOH guidelines. Hindi na kasakay ang mga pasahero, no? Subong hindi nakasakay ang mga pasahero naton kaya lockdown naman sa Iloilo. And they were given until yesterday. Sako po paning area sang Victoria, sang Escalante, Cadiz? The area of responsibility of Coast Guard Station Negros Occidental is from San Carlos on the north and until Inubaan sa south. Okay. Ining mga biyahe sa Victoria, sa Cadiz, kag Escalante, sir? San Carlos? Nautod ang signal ta dali gilang kay balikan ta si Aksyon Alvin Graba. Pagpakigangot ta sa Philippine Coast Guard sa mga rega pamangkot kung may biyahe, may biyahe para lang yes cargo. Sa mga pasahero wala, meaning nga kung cargo, siyempre may upod gina isa-dua ka mga tripulante, no? Sang among barko. Balikan ta si Aksyon Alvin. Yes, sir, you were saying kagina. Of course, ang barko na to, no, in compliance sa national directives din and local chief executive naton, ang cargo, goods, and the basic commodities is still pwede karga sa barko naton. So, of course, ang ginambal mo kagina, ang, for example, ang truck, may painante na siya kag driver. So, they are authorized. Of course, with the strict compliance sa DOH guidelines natin. So, amo lang ng klarohon ta, bali way gidya biyahe subong sir kundi pasahero nga sakayan pandagat ang pagambalanta. Pero kung may cargo, siyempre idulong ginisa sa destinasyon niya. Paano magbalik naman ni gali ang mga barko niya kung may pasahero man tuslahalin dito sir sa Piak? Example, Iloilo? Sir, wala naman. Kaya nung matabok na sila? Matabok ang cargo mo, mga may truck mo. But ang digto sa Iloilo man, may trade man natin sa Negros. So, ang aton niya mga ro-ro vessels still going, no? Still on operations. Okay. Sige, sir. Thank you, good, sir. Thank you, good. Rex, no, si Commander Johnson Benjamin. So, rekta dire sa area sa command center mismo sa Philippine Coast Guard sa Barangay Banago. Thank you, Colonel Benjamin. Ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Alvin Graba, direkta dira sa talatapan sang Philippine Coast Guard. Sining mga inoras. Wala gid biyahe ang Roro. Ang Roro ya may biyahe ang cargo vessels nga nagakargabla sa mga
kagamitan tada, pwede ka biyahe, pero limited ang passengers ni or ang pahinante, gid lamang sang truck, amo ang makasakay dira, no? Sa fast craft tagid, way gid, pasensya gid sa tanan nga mga areas, fast craft naton wala gid ta biyahe tabok sa iban nga isla, no? Amo nang ginklaro ni Benjamin Johnson Benjamin ang aton sining Philippine Coast Guard Station Commander. Kadto ang balita ni Aksyon Dale Salazar sa Bacolod City Government Center. Ini may kang tanan sa proposed Bacolod Health Declaration Card Ordinance ginapabot nga mapasar sa final reading buwas nga adlaw ho. Mayor Bing nag-isyu sang IRR angot sa pagpaidalom sa Bacolod sa General Community Quarantine. Yari ang kaunta sa report ni Aksyon Dale Salazar. Aksyon Dale. Action Rex, finally nakapagawa na si Mayor Bing sa Implementing Rules and Regulations kon IRR. Angot ini sa Executive Order number 21 nga nagkapaidalom sa Bacolod City sa General Community Quarantine. Effective March 14 to April 14. Action Rex. So lakip diri sa mga importante nga nalakip sa IRR nga ginisyo sang alkalde ang check-up points. Action Rex nga in place naman sa karon sa pila ka mga area or boundaries diri sa Bacolod City. Ang curfew mo na mention mo from 10 PM to balas 4 sang kagahon. Action Rex tanan na ni nga idada ang cover sang sining curfew. Action Rex nga policy sang syudad no kag ang mando man sa alkalde nga ang mga temprano nga pagsira sa mga negosyo diri sa Bacolod City kangay sa mga malls kag ibang mga commercial areas umpisa las 8 sang gabi. Action Rexa. Samtang gina-encourage man ni Mayor Bing ang flexible work hours para sa mga pribado nga mga kompanya. Samtang sa mga aga, nagpatigayon si Councilor Cindy Rojas ang Chair ng Committee on Health sa public hearing ang utinis sa ginadaso nga Bacolod Health Declaration Card Ordinance Action. Rexo kaina, nakita naton ang masobra 30 ka mga representative gikan sa mga nagkalilain nga accommodation establishments like pension house, mga hotels ang nagtambong sang sini nga public hearing. Action next no kay Rojas, Chair ng Committee on Health urgent nga mapasara ang nga ordinansa kag expected was ngedlaw mapasara ni sa second kag third and final reading. Action Rex bilang dugang atikang sa Bacolod o precautionary measures kontra COVID-19. Sa idalom sa proposed ordinance, ginapangabay ang tanang airlines, shipping lines, hotels, giban pa mga establishment sa syudad nga dapat i-require tanang mga pasahero kag guests gay palayaga ang ilang nga travel history sa tinalikdan nga 14 katlaw. Action Rex sunod kay Councilor Cindy ginatuman man sa mga accommodation establishment ang health declaration card sa karon pero luyag sang syudad nga mayara ini sang ordinansa para ma-require sila or obligado sila ini nga mapatuman. Action Rex na state diri sa section 10 sang proposed measure ng health declaration card ang i-activate lamang sa tion nga magdeklarar ang syudad sang state of public health emergency. Action Rex kag ini ang malif o kon ma-end ang pagpatuman sini sa tion nga matapos na ang krisis. Ari portion sa paliyaga si City Councilor Cindy Rojas. No, ining ordinance actually this came up because sa amon nga interagency meeting bala gareklamo ang iban nga hotels na nga may ara sila sa mga guests nga tig-agid ulo bala kung kisa hindi gid mag-fill up sang health declaration card. So hence this ordinance came up para ma-regulate gid bala kag mapilitan gid sila nga mag-comply. This is the good for everybody actually. So, Councilor, tomorrow may session. Approve ni siya third reading? Actually, we have already passed this for first reading. Okay. So, tomorrow sa session, we are pushing this to be passed for second and third reading para ma-take effect ni siya immediately. So, Action Rex takma alas 3 karon sa hapon magaparigayon sang press conference ang Bacolod Interagency Task Force against COVID-19 pagman ang alkalde sang syudad sang Bacolod 3 PM dira sa may Mascara Hall sa Bacolod Government Center. Update ka balita gikan sa Bacolod City Government Center ang Aksyon niyo. Aksyon na Dale Salazar una sa balita sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo.
Thank you, Aksyon Dale Salazar. Ingagauntang balita ni Aksyon Artay Hopon sa special assignment 50,000 kasako sang NFA rice na tala ng iga-deliver sa Negros kag Bacolod sininga simana bilang preparasyon sa epekto sang COVID-19. Yari ang kaundan sa report ni Aksyon Artay Hopon. Aksyon Art. Wala pa man sa specific instruction ang NFA sa national pero may ara na sang mga tikang bilang preparasyon na ginahimo karon ang diri sa rehiyon na ini ang pagi sa pagpadala ng bagong stocks nga sa din Webes gina-expect sang manager diri sa NFA Bacolod kag Negros nga si Ma'am Josephine Vinos Castillo nga posible mag-abot diri sa aton. Now, ang 50,000 kasako sa NFA rice ti stock na diri kag preparasyon kapin pagid nga nakita nila nga mayara na sang mga report nga panic buying sang bugas nga komersyal nga ginabaligya sang mga pribado nga mga manugbaligya Aksyon Rex. Now, sunod diri kay Castillo tiyang ilahimo niya ang ini nga mga bugas stock dira kag kung kinanglanon nga itaason og kung inkrisan ang supply nga ginabutang nila sa mga merkado para may available nga baklon ang publiko himuon na nila kay so far sila niya sa Iloilo by sa ila record wala sang problema bagon bastante ang supply sang NFA kung kinanglanon ang gamiton no sang probinsya. In fact karon nga daw nagkadto dira sa opisina niya si Atty. Japhet Masculino ginpadala ni Governor Eugenio Lacson na good check karon mismo ang estado sa supply diri sa Negros. Yaring parayag ni Josephine Vinos Castillo sa interview sa Aksyon Radio. Nagpangayo lang diri si Gov sa amon nga rice situational report kag kun mangkot lang kun ano ang supply lang namon sa bugas diri sa NFA. So gin-update man siya namon sir, actually subong may ongoing kami nga transfer from Iloilo kay actually may sufficient kita yung supply sa Iloilo. So may ongoing kami kinakita naman namon ang onset kani isang COVID ni nga issues. So may ongoing kami nga transfer nga 50,000. Actually ginaload pa lang sa truck ay pakatabok pero more or less siguro gina-expect namon sa Webes padala sa aton sa Negros. Nagabaligya man kami diri actually kinilo-kilo kung magbakal gid man ang aton nga mga pumuluyo no available man di naga-offer man kami diri sa ila ang aton nga sa parayag sang manager sang NFA diri sa Bacolod kag Negros Tinguan Manila regulate kati may ara iya pila ka mabinta uso posible naman nga manegosyante ang plano mangumprada sa NFA hindi la pagtugutan nga magdamo ang binaklanay para naman gamiton sa komersyal o kung ganansyahan ang bugas nga ila mabakal gitan sa NFA. Ang kaaksyon nyo, Aksyon at Hupon una sa balita una sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Artay Hopon. Balita gikan sa special assignments. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Sa mga kaaksyon tadra may TC para sa immunity booster naton maging mabako dini alkaline base nga vitamin C. Magbakal ka mo gani may TC. Sa ginaubo ginakataro kag ginatrangkaso may TC. Sa bukol-bukol sa aton sining lawas hubag sis tumor kag goiter santon son tanay mayo gining resulta sa ikayong lawas. May TC sa mga suki ninyo nga mga butika, parmasya o kung drugstore sa inyo sining nga lugar kag sarang man mabakal ina online kundi gani pa-deliver sa inyo nga puluyan pinagi sa www.kalusuganyan.ph kundi gani sa Facebook page sang Kalusuganyan. Malakay Finance Corporation basi nagakinanglan kamo house and lot, property or land title loan, vehicle, truck, heavy equipment or car loan, pension or retirement loan, Malakay Finance Corporation. Santo Niño stop sa Barangay 2, Bacolod City, tabuk lang sang Pure Gold Banago. Pwede katawag sa 433-4309 kag 433-4307.
May mga sanga ini sa Victorias, La Carlota, Kabangkalan, Sagay, Bago, Cadiz, and San Carlos City. Malakay, Santo Niño, stop sa Barangay 2, Bacolod City, Tabuklang, Sang Pure Gold, Banago. Pwede katawag sa 433-4309 kag 433-4307. Ordinaryo kag komplikado nga kinanglanon, pinasay nga solusyon. Ma-unload tanay makadali lang mga ka-aksyon kay kapon daw may utang tani sila mo. Paring Fiding Felisario, paring Binji Felisario, may lang pag-monitor dira sa Manila. Kamusta dira paring Fiding? Kay Heaven, kay Joan Mill, dira sa Victorina Heights, ga-monitor lang si Dina Pwede. Dina Pwede, siya good non Action Rex, mangutod ayhan ang Seneko kung hindi makabayad this week, ati obligasyon ta na. Kay balon ta sina plus kaluoy na lang na kung i-consider nila. Mary Jane Saladares, may lang pag-monitor. Giselle Sigonla, watching while on board is Ceres Bus. Okay naman yung pangabuhi ni Giselle Sigonla, ga on board lang sa Ceres Bus Liner. Raymond Saho, may lang pag-monitor. Tamiyaw lang migoya si Chad kag Jojo Pula, ga pamati kami sa Metro Hospital Fortune Town. Okay. Ara ka mo dagli sa bagong hospital sa Fortune Town. Sa kay Raymond Saho. Kay Philip Lorente sa Barangay Minuyan, may lang pag-monitora. And Lunila Tarosan watching live, kag kay Kagawa Dimbong Jocampo, and D. Dane Jonah. Action Rex, ano ang ginapalak sang taga Bacolod? Panik lang ang ginahimo nila. Sa bilog nga kalibutan, Bacolod lang ang nagapalak-palak. Ay, Diyos ko, ambot lang. Sa kay DJ na Jonah. Kay Nunoy Tahones, may lang pag-monitor, listening from Purok pa sa Risa, Barangay Oringao. Mayong udto lang kay Tutong Alingan kag asawa niya si Melinda Aligan nga naga-monitor sila subong sa programa mo BBB. Erika Naranhata Vera, may lang pag-monitor Erika. Kay Jo Marie Formentera dira sa Binalbagan kuno si Jenny Perez kag Mikoy Claveria. Kay Bing Bagatila, kay Bing Bagatila, may lang pag-monitor dira sa Talisay Bing. And sakay paring Roel Nawan Seroma, may lang pag-monitor dira sa Purok Isla, no? Sa Villamonte. Paring Roel Nawan Seroma. Kagay Inday Ginilinda. Tantom Agere Apostol. Ambot gani kay sa kalibo nakalabot na ko no ID ko gin pabalik sa Clark kay nakataga-aklan lang ilabaton. Tantom Agere Apostol. Ayos, sakay Ginaline Castro, good non Action Rex, patamyaw lang pamilya ko. Family Castro kag Family Tarosan. May lang pag-monitor Ginaline Castro. And sakay Julian Lorido Magbanwa, good PM lang Action Rex, nag-monitor. Kami di ka banako nga si Bonifacio Duran Patiga Jr. sa home site. Thank you so much, Madam Julian Lorido Magbanwa kag Bonifacio Duran Patiga Jr. And gatamyaw lang ta sang good PM lang sa kay Analisa Bolivar sa Selvino, taga gatamyaw lang sa pamilya Selvino kag Bolivar halindri sa Blue Chips sa Game Farm sa Barangay Alangilan. Okay, sa kay Analisa Bolivar Selvino, may lang pag-monitor dira sa Selvino kag Bolivar family dira sa Blue Chips Game Farm sa Barangay Alangilan. GC Gabs, may lang pag-monitor ho, GC Gabs sa Kapihan sa Morsya at Tubangan Plaza, si Tita Henia watching from Morsya. Dira sa may Tubang Plaza na, may lang pag-monitor dira sa mga naga-coffee sa Tubang Sang Plaza sa Morsya. GC Gabs ang nagatamyaw, no? Lendra Rain Mosquida. Linla Rain Mosquida. Sir, wala gid flight tao. Wala gid. I-check ta na. Kay Joe Mongcal Torilla, good PM lang. Total Dream Limako sang Ninars Rose. Dira sa shopping, no?
Aldrin Limaco kay Mrs. niya. GR mainit rihon, may lang pag-monitor. And Valencia Kinet, may lang pag-monitor. Nagata idol, buisit gidning in COVID, amo na apektado. Amo gid na. Valencia Kinet, no? Angel Ping Placido watching from Singapore. Alexis watching from Kabangkalan. John Ross Rolgab watching from Hinigaran. Ayos. Sakay Giselle Sigunla. Okay. Sige. Sakay Girly Miatong Salazar. Madam Elizabeth Malaka Gamala. Style Antonio Kadayday. Sakay Jimmy Amelia from Himamaylan City. No? Ilamor Gilieno. Wala nga pag-monitor, no? Ayos, dagang salamat gid sa inyong pagpakigupon. Karon dugay-dugay naman ang iban, mahinang kalaban, paring Mark kag Ems Magbanwa, paring Tip-Tip kag MM Lerasan. Kay paring Renz kag Leia Campus dira sa Barangay Sumag. Sa kay paring Elmar kag kay Mrs. Trafangco dira ho sa Mansiningan may lang pag-monitor. Paring Philip kag Tintin Rizaldo dira sa Purok Gaisano. Sa Gaisano sa may Alihis, no? Alihis. May lang pag-monitor kay paring June Britannico sa Purok Gaisano. Alihis, no? Kay paring Renly Martel dira sa Banwasang Valladolid. May lang pag-monitor. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, launa, Jess na. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Tamang paraan ng paghuhugas ng kamay. Ang wasto at regular na paghuhugas ng kamay ay mabisang paraan upang makaiwas sa mga sakit. Ito ay makatutulong sa pagpigil ng pagkalat ng virus na nagdudulot ng sakit. Una, basain ng tubig ang mga kamay at sabunin. Ikalawa, sabunin ang mga palad. Ikatlo, sabunin ang likod ng mga kamay. Sumunod, kuskusin ang mga pagitan ng daliri. Ikalima, kuskusin ang mga kuko. Ika-anim, kuskusin ang pagitan ng mga hinlalaki. Pagkatapos, kuskusin ng paikot ang mga dulo ng mga daliri sa magkabilang palad. At panghuli, banlawang mabuti sa malinis na tubig at patuyuin ang mga kamay gamit ang single-use towel o air dryer. Todo laban kontra 2019 novel coronavirus acute respiratory disease. Fear and uncertainty to the entire world and humanity. As of today, we have no positive case of COVID-19. In addressing this situation, the provincial government created the Provincial Novel Coronavirus Task Force to provide local health offices and hospitals with guidelines and protocols on COVID-19, disseminate information on COVID-19 status and prevention, activate the Barangay Health Emergency Response Team or BHERTS, composed of the Barangay Captain, Barangay Health Workers, and TANUDs, to identify and report persons under investigation as well as to strictly implement home quarantine for persons under monitoring. The BHERTS is our primary instrument in identifying people with recent travel history from abroad. Establish and activate isolation and quarantine rooms for PUIs for hospitals in Negros Occidental. Provide trainings for personnel to respond and transport persons under investigation. Reactivation of the Provincial Infectious Disease Action and Control Committee, or PIDAC, whose main function is to manage interagency collaboration and coordination on the prevention and control of infectious disease. To all the Negrenses, your health, safety, and well-being is the paramount concern of your provincial government. Please be assured
that due diligence is being exercised to protect all of you from the dreaded COVID-19. Please continue practicing basic hygiene and preventive measures with constant hand washing, use of alcohol-based sanitizers, observance of cough etiquette, and the use of masks if you have cough and cold symptoms. Thank you, and let us continue to implore God's protection for everyone. Avance, Negrense. This is your Governor Bong Lacson. For the past weeks, the novel coronavirus, now named COVID-19, has caused fear and uncertainty to the entire world and humanity. As of today, we have no positive case of COVID-19. In addressing this situation, the provincial government created the Provincial Novel Coronavirus Task Force to provide local health offices and hospitals with guidelines and protocols on COVID-19, disseminate information on COVID-19 status and prevention, activate the Barangay Health Emergency Response Team, or BHERTS, composed of the Barangay Captain, Barangay Health Workers, and TANUDs, to identify and report persons under investigation, as well as to strictly implement home quarantine for persons under monitoring. The BHERTS is our primary instrument in identifying people with recent travel history from abroad. Establish and activate isolation and quarantine rooms for PUIs for hospitals in Negros Occidental. Provide trainings for personnel to respond and transport persons under investigation. Reactivation of the Provincial Infectious Disease Action and Control Committee, or PIDAC, whose main function is to manage interagency collaboration and coordination on the prevention and control of infectious disease. To all the Negrenses, your health, safety, and well-being is the paramount concern of your provincial government. Please be assured that due diligence is being exercised to protect all of you from the dreaded COVID-19. Please continue practicing basic hygiene and preventive measures with constant hand washing, use of alcohol-based sanitizers, observance of cough etiquette, and the use of masks if you have cough and cold symptoms. Thank you, and let us continue to implore God's protection for everyone. Avance, Negrense. This is your Governor Bong Lacson. For the past weeks, the novel coronavirus, now named COVID-19, has caused fear and uncertainty to the entire world and humanity. As of today, we have no positive case of COVID-19. In addressing this situation, the provincial government created the Provincial Novel Coronavirus Task Force to provide local health offices and hospitals with guidelines and protocols on COVID-19, disseminate information on COVID-19 status and prevention, activate the Barangay Health Emergency Response Team, or BHERTS, composed of the Barangay Captain, Barangay Health Workers, and TANUDs, to identify and report persons under investigation, as well as to strictly implement home quarantine for persons under monitoring. The BHERTS is our primary instrument in identifying people with recent travel history from abroad. Establish and activate isolation and quarantine rooms for PUIs for hospitals. Aksyon Radio Philippine Standard Time, 1:18. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, Bulig,
Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Cantong. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita, Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Aksyon Radio Philippine Standard Time, launa 19 ng aton oras. Kada siglang sang orasan taba daw ginalas lang. Kadtuan tanang balita sa BCPO anay si Aksyon Eric Magbanwa on standby. Problema sa unang adlaw sang check-up operation sa matamat na solusyonan sa Bacolod City Police Office. Yari ang kaundas ang report ni Aksyon Eric Magbanwa sa Bacolod City Police Office. Aksyon Eric. Alright, Aksyon Rex Cantong, salamat sa Evergreen. Ayun, di purma. No, yung dumayong yung musubong bisan may COVID na kapiyan-piyan ang Evergreen. Laban eh. Bisan paano daw hindi makapenetrate ang COVID sa aton nga borsa. No? Kay Evergreen. Isogin mo ang Evergreen, no? Laban so, hindi siya ka-penetrate sa... sino nang babae sa likod mo? May gwapa nga babae sa likod mo. Wala, balik na. Wala nagkapanghabon siya, Gani si Inday Dorel ka ba ito? Okay. Panghabon pa to sa araw? Model siya, no? Model sa ngabon? Ayun, di purma. Hindi mo. Dako-dako ang talent fee ni Inday Dorel. Dako-dako sa... Mahal na do Procter & Gamble na laban produkto, no? So, tawagan ta karon, no? Basta kung may aras. Ano ni ang makwantan na yun? Ito ka lang alang gitsang oras ta? Medyo na sulusunan na bisan paano sa matamat lang Aksyon Rex. Ang mga problema nga nagka-crop up kahapon nga adlaw sa unang adlaw ma'am sa implementation sa check-up operation kapati kayon sa mga boundary sa may syudad sa Bacolod. May ara na kita subong tag-apat ka mga thermal scanner nga ara na pahamtang sa apat man ka mga check up operation boundaries nga ginahimo sa ato sa kapulisan. Ang problema lang kay medyo may kakulangan sang alcohol gihapon ang ato sining mga boundaries kasi hindi ginapatigayon ang check-up operation. Kag ang plano ka ni Bacolod City Director Police Colonel Henry Viñas nga mag-provide man sa iya sining personnel sang mga gloves Aksyon Rex, no? Although nga may mga face mask na sila pero may mga kulang-kulang pagidman nga siguro ipresentar ni Colonel Viñas pasunod kami adlaw sa Interagency Task Force kiti dapat sa amo ning mga sahi sang check-up operation magluwas sang taga City Health Office o kung taga Department of Health Aksyon Rex dapat may naka-standby man nga mga ambulance sa kada boundary sang Bacolod para nga once and for all may aragin man nga mga persona nga may indikasyon sang COVID-19 mahapos na dayon nga mag-transfer sa salakyan kag idala dayon sa pinakamalapit nga ospital Aksyon Rex. Pero sa ni Colonel Viñas tiyan mo na ang mga problema nga masabi man crop up nila kag mabaton ang mga negatibo nga aksyon sa pamuluyo tiyan mo na blaka, dugay, kahinay, kalaba. So sila ni Colonel Viñas dapat kun wala na malang kamo gid sa importante nga kadtuan diri sa Bacolod, mas better nga mapabilin na lang kamo sa iyo sinitag sa ka mga pulian para nga ma-avoid ang amo nga sahi sang problema nga masami ma-encounter sa amo nga sahi sang problema. Ginapakitaan na ito sa pagi. Kaya kinara purpose na ito diri sa maski na ito ang nagasulod sa city. Discourage na ito ng mga unnecessary mga travels. So sa pagsulod siya sa Bacolod, so far daw ay baka mo sa nakita ang problema. As of now. Wala pa sila ba, pero sometimes makapatigita sa mga istorya nga madilatan sila, pero ginahingyo natin nadaan sila. Pwede, o hindi man lang kinahanglan yung mag-travel kita sa sulod, iba na lang natin anay. I-postpone na lang natin anay, samtang nagka-quarantine pa kita. Fine,
Ray, ang appeal mo sa public with this regards? Well, mo kanina, kinakagugit niya, i-avoid natin ang mga unnecessary nga mga non-essential nga mga travels, kaya tanan para sa i-quarantine natin nga hindi kita, or kung may ka-infect na pa, hindi na hindi na mag-lockdown, hindi natin makita natin nga punta. So, nagpangayo, panganaan ako sang pasaylo, kung matilatar ka mo or maapektuhan ka mo, hindi ginahimo ng pulis para i-restrict ang rights ninyo, kundi para ni sa welfare sa tanan. Aksyon si Bacolod City Director Police Colonel Henning Villar sa interview sa Aksyon Radio. Ang inyong ka-aksyon sa Bacolod PNP, una sa balita, una sa Aksyon. Aksyon Eric Magbanal report sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office. Matapos ang balita ni Aksyon Eric, kadtuantang balita sa Kapitolyo, sesyon sa sanggunian panlalawigan karon sa hapon, closed door, bangod sa COVID-19. Yari ang kaundan sa report ni Aksyon Marlon Hidawi. Aksyon Mar. Rex, may ara sang gamay nga sakripisyo nga ma-eksperyensyahan sa mga hapon ang pila ka mga nag-rensing nga luyag kadto diri sa may Kapitolyo Provincial bangod hindi sila na pwede makasulod ahin sang session hall plus sa lobby sa gwa sang session hall sang Provincial Capitol. Ang papatayan sang session manginda closed door ini bilang isa man sa mga precautionary measures kinapatuman na patok sa ning COVID-19. Amo naging palayag ni 3rd District Board Member Andrew Montelibano sa Bungaga. Si Montelibano, isa ini Aksyon Rex naka-eksperyensya sa ginapatuman nga community quarantine kahapon. Ang lokal nga panguluhan sa syudad sa Bacolod, papatitan na daw ito ay mayara siya sa palugyan sa syudad para sa iya medyo kulang pa ang preparasyon. Ginipalimentar ang checkpoint kahapon. Ay papatitaon na ang palayag sa board member angot sa closed door nga sesyon. Yes, no, we have a session at 2 p.m. but it will be a closed door session, no, to avoid sang sinina mga hindi tagid manigar sa aton nga paminsan sa aton mga kaupod nga ti may kahadlok man ang tanan, no, may kahadlok. Honestly, may dala gani ko nga mask man di sa akon subong, no, ko tiimbot ano ka mag-session na may mask, no, do kabudlay. So that's the reason why nga nag-decide kami anay that dayunon gid na mo ang among session because we have important matters that we need to approve. We will talk about kung ano mga budget na pwede namon i-separate. O amo na hindi kami pwede nga hindi kami mag-session, no, kay we are public officials and we believe nga masking irisgo namon jud tayo amon lawas, importante preparado ang probinsya para sa sini nga kalamidad. Ang advice kay observation naman ni board member Montelibano kay mati isa man siya na nakalabay kahapon at checkpoint na sa may barangay Mansilingan. Thermometer hambal sang board member kulang ang thermometer sang syudad kung sino mga supplier gani nga pwede maka supply sa iya, baklon niya, kag ihatag niya dugang sa syudad sa Bacolod. Iparugyan ang board member angos sa mapatihan sa liwat. I would suggest for Bacolod City, hindi nyo man tani pag-ihamper ang pagsulod sang tao. No, it's very good na you made a measure na buligan ta pumuluyo ta nga hindi kita mabutang sa alang-alang. But lantawan yung ang pila kagapon, halin sa may bulangan sa Guanson, labot na sa Paglaom Village. Gin papanaog nyo pagid ang pumuluyo, nagpapilahon kagkwaan tag isa-isa sa thermal scanner. Why makamunaluoy sa mga tigulang to naging papanaog nyo? We are supposed to be on social distancing. Kaya amo nang isa sa pinakabudlay subong na kung may gatinipon kita ara dira pagid magadasig ang ini nga airborne nga virus na which is coronavirus, no. Ang ako niya ambal isa lang kabilog thermal scanner nyo sa 1,000 ka tawo. Ano na yaman, no? So tani Bacolod City, I applaud you for making a measure, but then we have to be prepared, no. Ilang tawon tang hindi taman pagpabudlayan ang aton pumuluyo na nagasulod sa diri sa Bacolod City. I even would like to suggest like a Mansilingan Road, that's a 4-lane road. Butang kamo 3 ka
thermal scanner. Ang pagwa pakadto pa mo siya, why nyo man scan kay isa lang sila ka lane. I would like to suggest na ang tatlo ka lane butangan nyo ta isa-isa ka scanner. Ang isa ka lane for truck, no? Mga delivery truck and mga sugarcane truck and buses. Ang isa ka lane ibutang nyo tanan nga public utility vehicle. Ang isa ka lane ibutang nyo for private na mga auto. We have to understand, we have employees here in the province. Just this morning, ang mga tunga sa empleyado sa probinsya late kay tungod hindi kasulod kay tungod na budlayan magpasulod. Kamugid na. Si board member Montel Manolip. Dapat gindamo na nilang thermal scanner tuod mo. Kay nakalali sa pagani Aksyon Rex kahapon ang pulis pangod may ginahingagaw ni sa gali nga papeles nga si kasuhon sa Kapitolyo para sa kuntani schedule nga public hearing alas 10 sa bunga aga. Yung public hearing way mamadayon kay hindi sila kompleto kay iban way makaabot sa Kapitolyo bagon man sa ginapatayong checkpoint. Balita Kapitolyo Aksyon na Mauro Sinoboya. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Marlon Hinovia, balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Sa mga kaaksyon ta basi buwasa, madugang-dugangan na ng thermal scanner na kaya mo malang kapadilatar kung kaysa kung jutay thermal scanner mo. Ay, ho, kabudlay gid. Pero insindihon talang gamaya, pero dapat masolusyonan ina, no? Hindi lang dulog lang kita sa mulang na kadamo nga thermal scanner kay kung damo thermal scanner dasig lang ang in and out sang o ang in sang mga natungdan nga mga katawhan, no? Nami diri Santon Plus Herbal Coffee Mixo para sa inyo sining nga mga kaaksyon, no? Nagpa-relax sa paminsaron ta wala pa nagakurog-kurog sa aton sining nga lawas. Hindi acidic kag makapahuway kag insakto, no? Bugos nga pamilya kag bugos nga barkada. Santon Plus kakasang punggod, wrinkles, pikas-pikas sa guya, kag kalakip man ang baho sa ilok. No? Nagadula ini. Santo sa mga suki ninyo nga mga butika, parmasya o kung drugstore sa inyo sa nga lugar, kag sarang man mabakal ina online kag pagpa-deliver sa inyo nga puluyan, pinagi sa www.kalusuganyan.ph kundi gani sa Facebook page sang Kalusugan Yan. Mabakal ina mga ka-action order na. Daw makulabos kita sa tinion sang aton sining nga mga reporters outside sining syudad sa Bacolod. Ang oras na daw ginaalas lang. Santon Plus Herbal Oil anayho para sa mga athletes ta diragali. Santon kagawak likod kag balikawang, no? Balikawang talagang pusug-pusugan tagidi. Kung kaysa perting trabaho kag perting laday mo, Santon makaligad ang 30 tubdob isa ka oras, balik na sa mayong kondisyon ng aton sining lawas. Tungod sa Santon online kag pagpa-deliver sa inyong apulian, pinagi sa www.kalusuganyan.ph kundi sa gani sa Facebook page sang ang mga reports ng aton sining nga mga outside reporters ta pagkarunantan lang na siguro sa iban nga public affairs program sa Aksyon no Radio Bacolod. Kay daw kalangalang gid Aksyon Percival Villamor, Aksyon Tomon 14, Nonoy de la Cruz, Aksyon Stephen Presquito kag Aksyon Roger Gotib. Lima gid sila nakahilira pa. Galing kailangan lang gid ta sa tiyempo ho. Do hindi gid magtugot ang tiyempo. Si Aksyon Jorecel hay na may may minsay pa lang grabe ang pila pasulod sa Bacolod, partial sa init sa highway kung nakamotor ka base hindi na matumba sa COVID-19 kundi sa stroke sa puwerteng init sa highway. Ito to siguro nag-ungot siya sa Talisay area ho. Puwerte kalawig to kuno sang traffic pa. Muna tani pa damo-damoon lang thermal scanner kag mga
miyembro sang DOH. Parang mangin madasig mam lang pagsulod sang mga kaksyon tang may ginahingagaw diri sa Bacolod. Kay kunara kas tunga-tunga lang, alang ka pa mag-atras na lang, alang ka man kagwa sina. Kay way ka man guan, way ka man atrasan. Di kundi meaning, pati al kagida sa init. Kag kon, ano oras ang larga, amo man ang kayaba mo sa likod nga portion. Ay, terrible, no? Magbalik ang Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Pamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalap na agsang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabisan anong kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalat na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon
Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa paserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Balita, Banat, Bulig. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga kaaksyon taya rin ang pinakabagong pinaka-epektibong herbal supplement, Evergreen Herbal Capsule. Nagabulig limpyo, pabakod, kag nagabalanse sa mga sistema sa aton sining lawas. Ano ang epekto sa Evergreen Herbal Capsule? Ang sobra ginabuhinan, ang kulang ginadugangan. Ano ang sobra nga dapat buhinan nga ginakabangdan sang balatian? Sobrang sugar isa dira nagaresulta sang diabetes. Kaya ang diabetes ang may mga komplikasyon kaangay sang pagburon, kag pananawan, nagakaguba sang kidney, kag ang pagkapilas, kag hindi magayo, erectile dysfunction, kag iban pa, no? Sobrang kolesterol ba lain man niyo? Dapat Evergreen Herbal Capsule ang tumaronta adlaw-adlaw, no? Evergreen Herbal Capsule, equality products ang Doc Hico Alternative and Wellness Center, Doc Hico Alternative and Health Food Center. Mabakal ini sa mga suki ninyong mga butika, parmasya o kung drugstore sa inyo sining lugar, kag mabakal man dira sa Bago, sa Alfie Pharmacy, Bago City Public Market. Sa Parmasya Bago, Bago City Public Market, kag Surgeon Pharmacy sa Bago City Public Market, sa Banwas ang Kawayan, sa Butika Sandria, kag sa Barangay Dangkalan, Banwas ang Ilog, sa Dangkalan Drugstore, mabakal ang Evergreen Herbal Capsule. No? Para sa dugang sining kasayuran, mag-text or mag-call kay Doc Crespin Hico sa cell number 0910-126-4595. Alang-alang na ta sa tiyempo, sining bahin mapa-goodbye na kita, mga kaaksyon. Salamat gid sa inyo sining pagpakigupod. Standby na sa This Is My Life. Sunod sa dili ginamang madugay upod kay Aksyon Welma Sugaton. Ako naman ang inyo kaaksyon sa Kanginan Aksyon, Rex Cantong. Mayong hapon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu,